This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Water is life. Gani, napaminsaran sang Aid Foundation Incorporated ang paggamit sang hydraulic ram pump para makadala sang supply sang tubig sa mga nabukid ng mga lugar. Ang mga komunidad nga ila nabuligan sa sining episode sang Baganihan. Kung madula lang sang isa ka adlaw ang supply sang tubig sa aton balay, wala na untat ang aton nga pagpangakig kay kabudlay. Pero nakahibalo kamo bala nga may mga lugar nga halos wala na gid sa gihapon nagakalabutan sang matinlo nga supply sang tubig. Ang ini nga simple nga ancient mechanical device pareho sang hydraulic ram pump ang nagahatag sang alibyo sa linibo nga mga pamilya nga nagakinahanglan sang tubig. It's a water-powered pump and it needs free-flowing water to operate, and then it can pump the water to a very high elevation. Kadamaan sa mga pamilya nga nagapuyo sa kabukiran sang Negros Occidental ang may kabudlayan sa supply sang tubig. Ang iban, inoras pa ang ila pagpanagob kag laktanay antes makalabot sa ila puluyan ang ginainom nga tubig nga ginagamit man sa ila matag-adlaw nga pagginawi. Ang ini nga mga kabudlayan ang natigay nga natagaan sang kasulbaran sang ginlunsar sang Alternative Indigenous Development Foundation Incorporated ukon AIDFI ang hydraulic ram pump sang 1992. Ideal gina ram pump, wala ka sang masyadong operational cost. Ang maintenance mo yan, syadong git kagamay kay bangod nga ang iya lang spare parts, door hinge na siya. Bisagra sa petahan lang. Amo na naga-drive sang init na, sang waste valve. And then the check valve made of mga recycled car tires pala. So available anywhere. Sa pagpanguna sang Dutch national nga si Auker Edzinga, upod man sa mga Negrense technicians nasugdan nila ang pag-install sang ram pump sa pila ka mga lugar sa isla sang Negros. And we always say it's not just the water power, but it's also powered by our passion. Sang nagligad lang nga simana, ginbalikan sang katapos ang AIDFI ang barangay Kabagnaan sa Banwa sang La Castellana para ma-turn over ang holistic hydraulic ram pump. So that's why stakeholders, kinanglan may barangay, makooperasyon, ang tao makooperan may asosasyon, ang backup man sa munisipyo, no? Kag ang isa ka NGO libawa, kag may funder. So ini, kung i-combine mo, damo sang namin nga matabok, no? So I'm sure, makita ko sa inyo grupo, nga masuccessful na nga ang atong Dre. Ako gid ang amon nga pagsalamat sa iyo. Dinid ako nga bulig para sa amon nga community nga kung sabihin nagakinanglanon gid sa sining proyekto. So blessed yung barangay nga kami ang napilian sa whole Philippines, walang ini ang naka-appeal. So, nagapasalamat din kami. Ang amon nga ram pump projects comes in a end-to-end solution or parang holistic package siya. So, hindi lang siya the technology but also the social components na. So, gina-prepare namon ng community. We also organize them into a water association. And then, siyempre, ang training on the technical and the organizational trainings. Very important siya. Suno kay Che Edzenga, Chief Operating Officer sang AIDFI, mga 15 na katuig ang nagligad sang na-install sang iamay ang daan nga ram pump sa lugar. Bangod maninit na ang supply sang tubig, ilagin pa kamaayo nga maislan sang bag-o nga hydraulic ram pump. Dugang nila nga gin-install ang nahauna nga mechanical water kiosk. So nakita na mo ang pinakadako nga problema sa mga organization is usually collection of fees. Ang kiosk isa ka machine nga ginahulugan sang coins para matagaan sang water supply gikan sa ram pump. Ginadumala ini sang kooperatiba nga ginatapuan man sa mga residente. So ini siya na siya namong gi-implement na siya sa Kabagnaan. Ang Kabagnaan nga project was a result of us joining the Zayed Sustainability Prize in 2019. Isang pamilya ni Giovanni Peras sa mga nakabinipisyo tungod sa ram pump. Piso ang ginahulog para sa 20 liters nga tubig. Insakto na ini para makakinot para sa dugang nga kinahanglanon sang ila panimalay.
Alin ka sang una, gasapper kami sang kabudlay sang tubig diri sa among barangay. May ara kami tubig pero hindi sufficient, kag hindi stable. So sang ginhatag ini nga project, dako gid nga opportunity para sa amon, kag para sa pumuluyo sang barangay Kabagnaan kag City Oil Pabrika. Dako gid ang nabulig sini sa amon. Madamo nga salamat sa 8P Foundation by Sir O. Singa and by Sayed, the Sustainable Price sa ining project na very beneficial gid sa pumuluyo sa barangay Kabagnaan. Istorya ni Che nga kamagulangan nga anak ni Oker, halos hindi niya na maisip ang pila ka kilometro nga pagpangalakaton upod si Amay sa mga kabukiran kag kalasangan sang probinsya sa pag-install sa mga ramp pump nga nangindako nga bulig sa pumuluyo, ilabi na sa mga pananom sa mga mangunguma. Sa karon, may masobra na sa 500 ka mga ramp pump ang ila na install sa pungsod. Ini magluwas sa mga ramp pump nga ila man ginsugdan install sa pungsod Afghanistan, Colombia kag Malaysia. Parang ara na sa pamilya namon na na-instill na siya, no, from since our grandparents nga sa Holland, and then siyempre amon nga father. So nakita namon kung ang epekto bala kag impact bala sa mga communities, especially kung mga pigado nga mga utod naton nga mabuligan sila, ang ila lives naga-uplift gid man. Bangod sang dedikasyon sang aid fee sa pagpanguna ni Oker, nabato nila ang mga local kag international awards. Kasubong na lamang sang World Water Challenge ang BBC kag Ramon Magsaysay Award, nga isa sa mga prestigious award sa Asia. Ang pag-ulikid man ni Oker sa mga pigado kabahin sa mga kabangdanan nga nakabaton siya sang St. Teresa of Calcutta Award. Istorya sang marine engineer nga si Oker, makatatlo man siya kabeses nga nagbiyahe sa barko. Tub-tub nga nagdesisyon siya nga magtukod sang isa ka social enterprise. 1985 sa nagabot siya sa Negros Occidental. Upod sa mga negrense niya nga mga abyan, natukod nila ang aid fee sang 1992. Kag ginsugdan ang pag-manufacture sang ramp pump sa ilang nga workshop sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Development work is not easy at all in the Philippine context. Everything is strangled by politics. Sa piyakman sa mga kadalagan ni Oker upod sa foundation, hindi malipod nga makapila man siya kabeses nga ginakusaran nga terorista kag ginkabig pa nga persona non grata. Pero wala ini nakapugong sa iya dedikasyon nga mabuligan ang mga pigado nga yara sa kaumhan. And don't worry, despite the difficulties, AFI and I will remain at the service of the poor from the Philippines and also Indonesia. Ever since the start, 1980s pa, ang korason ni Papa, haragin niya sa Pinoy. He always says also, gani nga, his color might be white, pero his heart is Pinoy man. He speaks the local language. Tungod man sang ramp pump, mas nakilala ang pila pa ka mga proyekto sang aid fee. Nalakip diri ang lemongrass oil, plastic recycling project, kag iban pa. Madamo man sa mga private organization, kag iban pa nga foundation, social enterprise, ang nangin partners sa ilang mga proyekto. So we are just an instrument. Aid fee is just an instrument. And then, simply for us, it's always seeing those happy faces sa communities. That's the real prize. Para sa ila, hindi sila ang matuod-tuod nga mga paganihan, kundi ang mga tinawo nila nga nagdedikar sang oras sa paghimo sang sini nga mga mechanical device kag ang mga organisasyon nga nagayo sa ilang nga buligan nga matagaan sang water supply ang mga lugar kundiin uhaw sa matinlo nga tubig ang mga pumuluyo. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.